Okay, now welcome naman diri sa atong channel Pirot Haranistan. Yari makadulong kami sa inyo sa mga ambahanon nga kaugalingon nga mga komposisyon. Tungkol sa akong mga partner sa karon si Inday Rosie base matingala ka mo kay amo ini siya ang aton upod sa album isang 2008, 2010? 2008 yari gali una-una natong idulot sa inyo ining isa ka ambahanon nga nag-artikulo hibubunon. Halos hindi matungkad ang mga problema sa mga katauhan nga nagapinitin siya. Daw dili maanto sa pagsakripisyo sa mga tumuluyong matuman gitapigado. Ano bala ang tuyo kung mga plano sang tagdumalahan sang atong gobyerno. Kayang balaklon nagataas nagit ang presyo mga konsimidor nagawiit nagaagunto. May gahulat pa ay nga kasulhayan sa ginahibubunot sang mga katauhan. Ang pagpangamuyo na lang ang paglaumagod na mahilway sa mapait na sitwasyon. Hindi lamang kita magdula sang pag-asa, pangudang Ginoo may ginatigana. Kayang kaluwasan lamang sang tagsatagsa hugot lang ang pagtuog at pagsalig sa iya. Ano bala ang tuyo kung mga plano sang tagdumalahan sang atong gobyerno. Kayang balaklon nagataas nagit ang presyo mga konsimidor nagawiit nagaagunto. May kahulat pa ay nga kasulhayan sa ginahibubunot sa mga katauhan. Ang pagpangamuyo na gidlang ang paglaumagod na mahilway sa mapait na sitwasyon. Hindi lamang kita magdulas ang pag-asa, bangod ang Ginoo may ginatigana. Kayang kaluwasan
kaluwasan lamang sang tagsatag sa hugot lang ang pagtuog ang pagsaligid sa iya. Kayang kaluwasan lamang sang tagsatag sa hugot lang ang pagtuog ang pagsaligid sa iya. Okay no, hamuyag tunog ang bahanon nga nagatigulo ng hibubulot no. Okay no? Magadulong naman kita no sa isa ka ang bahanon no. Halin sa akong partner subong no sa kay Inday Rosie Gonzaga no. Sa iya ang bahanon nagatigulo ng ginikanan. Kapag may lagi tumang na paghalusan sa pagtulong, walay pagkakapantay pagsapun at sa katulong.
Kaya naman kuya to, no? Ang bahanon nga nagatigulo, no? Ginikanan. Mayari pa kami, no? Na maidulong sa inyo ang amon nga duet nga duha, no? Nagatigulo ng maghirupay kita. Maghirupay kita subong duha ka punay sa mga kahoy nagdalo-daluhay pag-higugma ko ayaw pag-isikway pagkahulungan ka tugtog sa ikamatay. Hirupay kita subong makapunay sa sangasang kahoy nagdalo-daluay ang pag-higugma ko ayaw pag-isikway pagkaulungan ka tugtog sa ikamatay. Hirupay kita na wala sing makalingkang higugmaanay tugtog sa katugtuban magbalangkaanay walay katapusan hindi magpatintar sa sulay sang iban. Maghirupay kita na wala sa makalingkang maghigugmaanay tugtog sa katugtuban magpalanggaanay sing walay katapusan hindi magpatintal sa sulay sang iban. Magsalig ka gid lamang bisan ako'y sa kakubos saligi lang ako kay magahimod-os pero hindi ka magkalimot magsalig lang sa mahal na Diyos kayang kasakit kalipay ang balunod. Ayaw ka magsungkod, ayaw ka magsungod kay kahibunot man ining balatyagon dili tumaantos ang habsang tagipusoon magtulog sa imo nga nagabalakon. Magsalig ka gid lamang bisan ako'y sa kakubos saligi lang ako kay magahimod-os pero hindi gid magkalimot magsalig lang sa mahal na Diyos kayang kasakit kalipay ang balos. Ayaw ka magsungkod, ayaw ka magsungod kay kahibubunot man ining balatyagon dili kumaantos hapdisang tagipusoon pagtulog sa imo nga nagabalakon dili kumaantos hapdisang tagipusoon pagtulog sa imo nga
Okay no, diri lang anay no. Kita kutob no, tubtunuan sa pasulod ng mga semana no. Ay, madamo po kami sing idulot sa inyo. Sundan lang ninyo, palihog lang share no sa iba no. Kaga magapaalam anay kami sa inyo sa siningat tinio no. Kay sa karon